J.U. Party. Section 100 record. Diri sa kalibutan, ang gugma hindi malikawan, pero atong tandaan nga ini malain pag nasubrahan. Ano gibala ang gugma, ang gugma, ang gugma? Ano gibala ang gugma, ang gugma, ang gugma? Ano gid bala ang gugma nga ginatawag, nga adamo gid sa aton ang gusto kag nagabalak magsulod sa relasyon nga hindi man lang sigurado, sa subong nga sitwasyon damo tawo nga problemado, dugay sagay dali hindi na iya padamo-damo lang tawa ang iban, subong nagalibog ang ulo, may ara nagahibi kag may ara nagakalipay, kag may ara man gani is-an nagapakamatay. Sa gugma nga tawag mas damo tawo ang naghilak, tungod ginbayaan ang dughan daw ginapaklapak, sang kasakit kag hapdi nga hindi nagid magwanta. Have you try asking yourself kung sinugid ang may sala? So advice ko sa tanan, dapat piliun ta ang sureball para sa ulihi, hindi kita yang maghinulsol. Wala di exempted mapababahi o lalaki, tandaan nyo gid ang gugma damo na napahibe. Ano gibala ang gugma, ang gugma nga ginatawag, nga adamo gid sa aton ang nahambal nga di na magiwag. Ano may ara sa gugma nga adamo siya na biktima, nga mga tao nagabaan kag iba naman di na karma. Bad trip nga paghigugma nga nag-abot ka pa, amo na permita mabatian sa tagsa-tagsa. Kis agani ang iba ginapaagi sa inom, permi na lang yaga paggutom kag wala ga na magkaon. G.U. GMA amo na gid na iyabala, hindi na gid mapunggan magtulo ang luha sa mata. Oo pwede na basta di lang ta magdali, piliun tagid ang deserving para di ta magpauli. Nga nagahibe kag nagalumaw-lumaw, basi pila ka adlaw matirik ang kalimutaw. Kag kung di pa naton kaya tubangon ang problema, isa lang gid mahamba kudi lang tanay magugma. Kag isa may ginatawag nga love at first sight, wala gid ko na iyagapati cause it's all just a lie. Mas okay pa age doesn't matter basta gapalanggaanay, kaysa pareho edad pero permiga into anay. Ano gibala ang gugma, ang gugma nga ginatawag, nga adamo gid sa aton ang naghambal nga di na magiwag. Ano may ara sa gugma nga adamo siya na biktima, nga mga tao nagabaan kag iba naman di na karma. May ara man gasiling nga kung kamo gid na, pero kung layuan ay gani nga nagabag-o na. Pagpalangga sa tagsa gulpi lang madula, isa lang but silingon na hindi na tuod nga higugma. Kung kita gani mangita sang tuod nga gugma, piliun ta ang taho nga makahatag sa tong kasadya. Lang sa gwapo o sa gwapa ang tsura, paano kami nga mga law ay kaluluoy kami ya. Ang true love wala ginabasiyan sa physical, it's on the person's personality and emotional. So ako namit langon kag akon isa-isahon, kung ano gid ang gugma nga buot kuya silingon. Diri nag-uso into anay tungtuhanay, butiganay baya ay sakitanay, inaway kag binulagay. So kung ikaw ya maigo sini nga kanta, isa ka man sa biktima nga ginatawag ta nga gugma. Ano gibala ang gugma, ang gugma nga ginatawag, nga adamo gid sa aton ang naghambal nga di na magiwag. Ano may ara sa gugma nga adamo siya na biktima, nga mga tao nagabaan kag iba naman di na karma. Ano gibala ang gugma, ang gugma nga ginatawag, ano gibala ang gugma, ang gugma nga